YouTube account yung mga kabanan no, sa bahinsang Bombo Radio, Bacolod. Siyempre matagparamati nato sa 630 kHz no, sa ila si Tagsa Kamapuloyan. Kay Banti ara pa sa Tagsa Kamasalakyan. No, sa dito mga kabanan sa pagpatigayon sang sining nasambit iya nga mga helikoton. Iba nagapauli pa. No, so ti halin sa trabaho, halin sa opisina, no, nagpanyendahan pa sang lulutuon subong nga gabi. So welcome na sa pagparagan sa pagwebes sa regulasyon sang Zona Libre. Sa ito sa ring Christmas countdown, may nabili kita 44 dias na lang, Pasko na. Kada siglang sang panahon, kada siglang sang tiyempo, daw ginaalas lang aton sa ring tiyempo. No, sa subong sa ring mga kabanan nga matinion, ya, dugay-dugay bulan naman sang Disyembre. No, so hoping sa gihapon, no, sang saring positive nga mga resulta, no, sang aton saring pagparigayon sa saring pinaka programa like sa saring inoculation sang vaccine sa bilog nga pungsod Pilipinas. 7 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 diri sa aton saring pagparagad sa paratuntunan Zona Libre. Nanong ato labing talopang don pinaka madragwanta nga mabalita sa mga top stories of the day sa aton sining mga dalaguan nga mga balita lokal. Report karon nga makabaran ni Bombo Ansindol Sorilla ang ining sabahin sang resulta sang ERB hearing sa bahin sang aton nga Commission Elections diri sa Surad sa Bacolod. Pila so far ang officially nga na-registered no sang Commission on Elections sa natapos nga registration last September 30 kag may extension pangaging padagan last October 11 to October 30, 2021. May mga nagpetisyon man bala sa gyapon sa mga botante nga nagtransfer sa ila sa nga boto diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod. Samtang duga pa sa dire nga mabalita report man karon ni Bombo Dennis Rubica ikan sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital, no, so ibalo nato na mga curfew kag sa probinsya, no, kag ang additional nga mga flights no, sa probinsya sa Negros Occidental kag tiini sa pahayag sa nga aton siring provincial administrator nga si Attorney Ray Frando Diaz. No, so grabe man ang talakayan sa bahin sang budget hearing sa probinsya sa Negros Occidental. So sa Bacolod, nakakuha na, no? Nakapasar na sa third and final reading sa kabugusan nga budget, 3.2 billion pesos. So dugangan nato ni karon sa report ni Bombo Dennis Rubica. Samtang duga pa sa dire nga mga balita, no? So ang isa sa mga membro, no, sa 94th IB, no, dito iya makabanan sa bahin sa area sang 94th IB, no, ang nakalutang sa isa ka minor de edad patay gid. So may interview karon si Bombo Grace ng baton sa saring mga sa commander, no, sa 94th IB. No, so ano ang matabo sini, no? Kamusta ang investigation sang aton saring mga kapulisan? Ang lain pagiging daw may report kita nga nabaton nga ni siya kuno ang ara sa influenza sa makalubog ilimnon sang natabo kanatiruhan niyang isa ka minor de edad. Lo naton dugan ni mga kabanan kag syempre no, ano ang mga kaundan sang command conference kag patagayon ni mga kabanan sang aton nga mga kapulisan, mga direktor naton sa city kag provincial director sa bilog nga probinsya sa sa bilog nga Western Visayas sa panibag-o nga pagpungko sang regional director sang PRO6, no, nga si Police Brigadier General Flynn Dongbo. PCP director sang syudad sang Bacolod. Nagati siyempre dugangan naton karon malocalize naton ang mga balita. Iniuna, no, sa sining formal na nga pagsumpa, no, ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio sa bahin sang lakas sa CMD, no, nga nagatindog nga chairman sa nitri, no, other than Senator Bong Revilla Jr. Ang vice chairman do arada, no, si late Representative Martin Romualdez kag at the same time, no, sa bahin man sa ato sa ring mga kauturan, no, ang anay partido
sa mga former President manaton, no? Former President Fidel Valdez Ramos, kag former President Gloria Macapagal Arroyo. So, di kay siniman nga hapon, no? Sa sining continuous nga mga balita, si Mayor Duterte, no? Mayor Sara Duterte Carpio, ang nag-resign naman sa Regional Party na hugpong ng pagbabago. No, kaga siya nagsumpa sa sabay sa lakas CMD. So until now, wait and see pa kita sa gihapon kay do amo ning mabalantayan. Sugod-subong adlaw buwas sa Sabado, sa Domingo ti siguro sarado ng tatapan sang COMELEC, no? At the same time sa palabuton nga Lunes, ang last day sang substitution. Ano dugang diring epekto iya makabanan sa siring lakat sang pamulitika sa bahin sang pungsod Pilipinas. Kamustahon taman iban ng mga presidential aspirants, no? Nga magapapili kay ti agaw pansin man niya makabarang ining pagpregan sa pag-sample meeting, no, ni Senator Manny Pacquiao sa palasyo sa Malacañang upod sa kay Presidente Rodrigo Duterte kag Senator Christopher Lawrence Go. Kag of course, no, sa so, makabaran sa bahin na sa baraksyon sa hugpong ng pagbabago. So ginarespeto Manila kuno, no, ang desisyon ni Mayor Sara sa sining pag-silo sa lakas sa CMD. Kag at the same time iya makabarante dugang nga mga pahayag karon sang aton nga mga political analyst diri sa aton sa nga pagpalagad. Kag syempre gusto ta ba na, no, pat-pat, no, sa aton nga interview subong nga gabi, no, ang ining kuan bala, no, ang dignidad sang COMELEC, no, nga masaling kata ti daw ginahimo kunong kuan, no, nga sarsuela ang ining political system, no, diri sa may syudad sa Bacolod. So like sang sining mga substitution, no, bagay ti hindi ta man gani mabasol, no, ang mga politiko nga ti nagapatigan sang substitution, no, kati ila man ang iya kinamatarong. Kay gini man na sila maghimo, no, kung wala na iya na pagkit, no, sa aton nga COMELEC Omnibus Election Code. Kay nagagwa karon, no, di ang COMELEC sila diri maguba, no, ang adot no kun ang mga politiko ni nga nagapatigayon sa substitution ano matabo sini, no, so maguba man bla ni sa maguba man bla sila, no, kay ti do ay man sa kita sa problema nga nantaw sanda, no, kay ti ila man na diretso kag hindi man na ila kaugalingon, no, kapag sulundan ko di ara na napagkit sa COMELEC, no, galing kay ti may ara gid galing, no, sang kuan no, sang abilidad, no, ang nagapungko nga presidente subong Presidente Rodrigo Duterte nga nakitaan niya galida nga pwede magaling substitution. Papailan mo lang niya sang kuan, papailan mo na sang tawo da, no, hindi man siling ano isang candidate but citizen gid sang pungsod Pilipinas, naga-edad 40 anyos pasaka, no, kag ti wala sa mga kaso, no, so pwede magali ang substitution. Ti nga ang why ini ginahimo sang iban. Only nga ang mga Duterte lamang. So ang senaryo pagit, no, kay ti nga ang wala nag-upod, no, si Mayor Sara Duterte Carpio sa grupo nga PDP Laban, no, ti subong ang PDP Laban nagabinoksinganay si Senator Manny Pacquiao kag si Senator Pimentel gaupod mo to spiak nga faksyon, no, samtang ang wing naman yan ni Alfonso Cusi ang aton siring DOE Secretary, no, diri naman niya subong ang ining nag-file nga presidential aspirant nga si Senator Bato de la Rosa kag ang vice presidential aspirant nga si Senator Christopher Lawrence Go. Kati naging emotional man sang tinikdan nga Martes, no, sa dibalan niya ngati nag-withdraw si Sara Duterte sa pagpa-re-elect, no, sa pagka-mayor sa syudad Asang Davao kay gina-target ang national position. No, kapag file sa national position kay gusto magpadalagan sa mataas nga posisyon sa parabuton nga eleksyon. Oh, so anong matabo diri iya makabanan, no? So mapaiway man bala sa Bato o si Bongo matunaw na bala ining PDP Laban? Kung sa bagay ti isang una, no, si Sara Duterte ti gina kontra na managani, no, ang PDP Laban. So mayroon ni sa regional party nga ginatawag hugpong ng pagbabago. No, so ano ang mga duga reaksyon sa diri makabanan? So ang mga kontra sa politika ti gasiling
no, like si kay BP Leni Robredo nga siya expected na namo na. No, nang ilan na iyang ginahimo na amo nang bintaha karon sa amon. O kag of course no sa bahin man sa ato sa ring nga mga kauturan ang ining pahayag man ni Manila Mayor Isko Moreno, isa man sa mga presidential aspirant no diri sa may bahin sa pungsod Pilipinas, no sige they can do what they want. Okay kami nga handa kami nga mag serbisyo para sa mga Pilipino. Sa gidugangan tanan karon mga kabaran sa ato sa ring pagpanagad samtang ang pinaka latest no sa diri mga kabanan no nga kaso sa COVID-19 karon diri sa aton sa baybayin sa pungsod Pilipinas. Ang pungsod Pilipinas sa record sang 1,974 ka mga kaso. No, so ang confirmed cases naton subong no since nagsugod ang pandemic ara ita sa 2.8 million ka mga kaso, no? 2,811,248 samtang ang ato naman sa ring active case nara lang sa 28,660. Gindugangan ini sang new COVID case subong 1,974. Ang recoveries naman naglabot na sa 2,737,772. But subong adlaw may nabuhin nga record no sa recoveries 2,388. Kag ang mga nagkalamatay sa bilog nga pungsod Pilipinas ara sa 44,866. Subong adlaw may nagdugang bag-o nga nagkalamatay ara sa 142 ka mga kaso. Sa karon ang pila ka mga diskusyonan naton ka nakasentro nga mga balita naton. No diri man sa aton sa ring pagpalagad sa panatuntunan Zona Libre. Oras sa Bomboradio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Iyo sa ninabantayan nato sa ring headlines aton sa ring pagpanabalik, no? Mga detalye na sa aton sa ring mga balita kag syempre aton nga mga promo mechanics mabatian pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Bomboradio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo. Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga.
Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kagkaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa timon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang material
Materials Recovery Facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang Multipurpose Environment Cooperative, ukon asosasyon. Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Pabalik tayo sa ato sa ring pagpalagad. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 26 minutos na nakaligal sa takta ng alas 7. Panagkapanagap mati tayo sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre Ponce Alagad, Bombo Ponce Espino. So sa mga utod naton sa matag para matita, standby ka mo. Kaya karon pa isa kita ka-winner nga pagalawagon, ano? Diri sa ato sa ring pagpalagad. Sa hindi lang mapaktan nga oras sa makabanan, no? So tutok lang. Basta ikaw ang isa sa mga maswerte nga diretso winner. Daw nga malawagan ko subong nga gabi. Sige, this time check tanay no report ni Bombo Ansidol Sorilla. Nagikan sa Bansang Commission on Elections no sang syudad sang Bacolod. Tapos ang tapilagid ang total nga registrant sang syudad sa Bacolod sa Bacolod na tapos no nga nga registration. And I think may mga ERB hearings pa nga ginapat ngayon. No, karon sa Bansang Commission on Elections may nagapetisyon pa no sa mga kauturan naton nga nag-transfer nag-transfer sang boto diri sa syudad. Para at least maka-update kita diri sa tatapan sang Commission on Elections. Sekta si Bombo Ann Sidol Sorilla sa piya kaninya. Bombo Ann, may gabi please come. Bombo Pons, kainagin patigayon ang last pinaka-ulihing ERB hearing sang COMELEC Bacolod. Kag sa ERB hearing may 33 nga gin-oppose nga nagparehistro, nga nag-apply Bombo Pons para sa pagparehistro. Pero ang oppositor nga nagikarya sa may Barangay Bata Bombo Pons gin-withdraw kundi may hearing na siya. Gin-withdraw kaina Bombo Pons ang iyang opposition. Kay nakitaan niya man nga may address gidya residente ang ina nga persona kay ang gina-oppose Bombo Pons kung mahatag na siya sang summon ang COMELEC ginakadtuan para may baluan kung dira kay man gid istar. So sa bata ni siya Bombo Pons may 33 ang gin-oppose. So ang ining nga oppositor nagaupod man siya sa taga COMELEC nga nagapangita sina sang gina-oppose. So nakit-an man nga residente man siya sang Barangay Bata, syudad sa Bacolod, so gin-withdraw niya Bombo Pons. So meaning wala sang may na-disqualify sa 33 nga niya gin-oppose from Barangay Bata Bombo Pons ang wala sang may na-disqualify ni sa ila sa 33. And speaking man sang registration, sa pinaka-latest sa pagpahayag sa ato ni Attorney Katrina Trino Kanya Bombo Pons, ang COMELEC Bacolod head mayara kita as of this time sang 320,920. Again, 320,920 ka mga registered voters. So ini siya Bombo Pons, naglapaw na siya gani sa supposedly target sang COMELEC sang previous nga election nga 312,000. Pero Bombo Pons, kung manotice mo, may mga around 8,000 or mga 9,000 lapit nga nagsubra na siya sa target. Why lang nagdulog kay mayara pa Bombo Pons sang 8,000, 8,000 nga may nabilin nga wala pa naisip. Although 8,000 nga ni, hindi man ita na nagparehistro kay amo tong uli nga nagparegister like ni gani pagtawag Bombo Pons ang iban dere posible nagkuan lang transfer pero registered voter transfer lang lugar, may correction. Pero laban-laban hambal ni Attorney Kanya may nagparehistro man dire. So masubra pa ni more or less ang naglarigalapaw gidya sa kadamuon bila Bombo Pons ang nagparehistro meaning damo-damo gidya kung 320,900 ang nagparehistro ma-plus ka pa diri may kabahin pa diri sa 8,000. So amo na kadamo Bombo Pons ang nagparehistro diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kag ikatatlo Bombo Pons nga punto kay na sa interview naton with Attorney Kanya. Ang pagid bala Bombo Pons, ang clustered precincts. Sang una, sa clustered precincts, every clustered precincts Bombo Pons, may 1,000 ina nga mga registered voters nga dira imo presento.
no? Pero subong niya because of the minimum health protocol nga ginasunod, i-cut down na siya into 800. Subot hambalon, madugang sang clustered precincts ang Bacolod City man sina Bumbupons, no? So, ti ang haba ni Attorney Kanya na mayara man sa eskwelahan nga, ti more or less, dira man na sa gyapon sa sinang mga eskwelahan, mayara man na sa mga clustered precincts, yung mga wala man ginagamit, so pero madugangan, gid. Although sa announcement gani sang COMELEC Bumbupons, alas 6 pa lang sa aga, pwede ka nakaparehistro ha. Kag alas 7 sa gabi until 7 p.m. First time ni siya bumupon sa amo ni Kalawig. Tungod man na sa gihapon sa ginapangatubang naton nga pandemic para kay ti ga minimum health ga follow ka sa minimum health protocol, ga social distancing, no, ginubuan ang numero sa mga clustered ginubuan ang mga numero sa mga botante sa sinang clustered precincts. So sa gihapon because of the Oh. COVID-19 pandemic. Palawig-lawig na nila, iban sa niti, magakalipay sa niti, mayo ni, kay lawig pang paligis na ni. Kabalo ka kung 7 PM, apis sa 7 PM, kung within ka ba lang sa 30 meters dira sa COMELEC, may rule na siya, irehistro ka. Pero hindi man niya pwede bumbupons nga pag 7 PM, Oh. no? O madugay-dugay maabot ka, dapat ara ka gid ya. So 6 AM to 7 PM amo ina siya sa May 9, 2022 elections, no, ang patabo sa pagboto. Bumbupons, pamatian naton, no, si Attorney Katrina Trinio Kanya, ang COMELEC Bacolod head naton. Ginwithdraw sa oppositor ang tanan niyang opposition. Ang opposition niya against sa tanan niyang applicants yung gin-oppose. Pila ka applicants, Attorney, ang gin-oppose? 33. 33. Ano man, gin-withdraw ya? Anong reason, sina Attorney? At nakilalaan niya man nakilalaan niya man ang mga ang mga applicants. Applicants. Pag like pag-serve sa summons, in-upod man siya kay nakaputol bala kay kung ang ang personnel nga nag-serve hindi siya gid bala familiar sa mga purok-purok nila. Nag-upod man siya. So nakilalaan niya ang mga applicants na gin-oppose niya man. So during sa ERB hearing kagaina gin-withdraw niya. So, Attorney, taga diini nga barangay ang oppositor? Barangay Bata ni siya tanan barangay Bata ang applicants na. Ang The purpose rest wala na. Okay, so wala na, Attorney, sang may gina-oppose subong? Wala na. Kaya mo lang sa pagkaina nga ito naging hearing schedule naton ang 33 ka applicants na gin-oppose. Okay. So, ano ni gani, wala na sang ERB hearing pa ka mo, Attorney? Tapos na? Yes. So, Attorney, as of the latest, mga pila na ang aton nga registered voters? As of October 18 natin nga ERB hearing, nakita 320,920 ka total registered voters. And then wala siya nabot subong ang in-hear natin nga 8,212. Okay. But tiin man na siya tanan nga 8,212 will be added sa aton nga total registered voters because ang iba na correction lang, transfer lang, na hindi maka-affect sa total number of registered voters natin. Oo. So, basically, Attorney, ang aton target sa registration, na nalabuot gid na iya. Yes. Supposedly, ang target, kay ang last nga registered voter, mga nakadamong nagdugang, Attorney, sa sinilang. Ang nagdugang sa aton nga registered voters last time is 312. Around sa amo nga number sa last previous election is 312 thousand ang registered voters nato. So naglabot na kita 320, 920, wala pa na include ang
part sang 8,212 naging here natin today. Oo. At attorney sa pinaka-latest ang COMELEC nagpagwa ng ang voting time sa May 9 is from 6 a.m. to 7 p.m. Attorney, no, malawig-lawig. Malawig-lawig kay tungod nga tawag sila inang tungod sa social distancing, sa aton nga health protocols na tawag sila nga ginapatuman. At kami muna siya nga medyo malawig-lawig pag kay naton siya ang aton pagid nga mga clustered precincts naton ma-increase man ina siya because nga gin-reduce from 1,000 registered voters per clustered precinct, in-reduce siya into 800. So madugang tagid ang clustered precinct. Yeah, ang clustering isang precincts naton sa previous naton nga election, madugang siya. And wala labot sa of course, nagdugang man ang aton nga total registered voters. Attorney, may ara ka data more or less pila ang clustered precincts ang previous election? Sorry, dali lang. Dogo ubos sa torneo. 1,000 sobrang ating precincts last naton nga election. So madugang naman ta number of classrooms natin, no? Kung na matabo. Yes. Yes. At mayan, naman ang during the election, so yung nagamit nato, ng iban sila ang mga classrooms, wala man lagi na panggamit. So yung mga available, pagin man na ang classrooms, so pwede natin magamit for next year's election. Ano na gani gamiton subong attorney? Di ba last time iyato sang BCM, ano na gani attorney? Yes. BCM ang yapon ang naton nga gamiton. Okay. Sige, so far subong ni attorney ang mga streamers, ang mga posters, wala pa man kamo na regulation na. Wala pa kita regulation kaya wala pa nag-set in ang aton nga campaign period. So they are not even considered as candidates na as of this time. Okay. May ma-consider lang na sila nga candidate na at the start sa aton nga campaign period. So if you notice sa aton nga mga notices, sa aton nga mga events sa list na gani natin mo, nagahambal nga list of candidates but list of aspirants na and ang tawag naton sa ila aspirants not candidates because we can consider them only as candidates at the onset of the campaign period. So ano gani masugod attorney ang campaign period sa local? Ang sa local March na ma-start ang aton nga campaign period for local naton. Ang national gani attorney? 45 days sila eh. Ang aton nga national sa February, ma-start na siya February. Bumbuan? So, Pons, no, nabatian naton si Attorney Katrina Trino Canya, ang COMELEC Bacolod head. So, amo na, subong ang mga streamers, yung mga kandidato, kakita pa naman na, no? Pwede lang gid sila yaka-post because hindi gani sila kandidato, kundi nabaluan naman nato na nga mga aspirants pa lang na sila. So, kung magsugod na ang campaign period, ang national, February, ang local, March, mga kandidato na ina sila. So, kandidato ka, ang COMELEC may ara na sang puder, bombopon, sang power, nga pangkakason ina mga streamers nga wala sa designated area. Kaya di ba nag-provide ng COMELEC sang designated area. Sa amo nga barangay, during designated area, sa amo nga lugar, during designated area, makapost ka mo dira pag gusto ka mo post ang inyong mga posters. Pero, ang mga posters nga inabumbupons, na ibaluan natin, may limit man na sa sizes. No, hindi man niya pwede yung do portigid kalapad, bumbupons, no? Pero subong niya, may problema. Sa mga mo ni gabalandra ng mga tsura ba nila sa tarpaulin bumbuan, mo na mga kabalan ng mga politiko. No? So, tamaan giblak na ko kung gusto gid ba makita gid sa bladayon blaw. Susubong niya bumbupons, hindi man ma-regulate kiti mga aspirants. Pero pag abot niya sa local, pero kung may regulation na bumbupons, if it's a private... mo amo na kati, di gid matalupangdan mo. Oo, kung private, bumupons kung private property, hindi man na mabaklas ang COMELEC. Pero kung sa lugar, kay mo yung mga kilid-kilid sang dalan, amo na pwede na nila baklason. May rules man na bumupons sa kung paano. Anta ma reaksyon niyang sineko, bla bumbuan?
Balo ka damo ko nagyan blang mga poste sang siniko. So sino pang lansangan nila bumbuan mo? So maluoy Oo. mo sa poste sang siniko. Do kaluluoy man ang poste. Oh. So amo na bumbupons no, pero kung campaign period na ina siya, hindi ka man niya ka pinaggustoya nga ipamutang mo lang na iadera no. So amo na. So nabatian naton again bumbupons no ang mensahe subong sang COMELEC Bacolod head naton. 320,990 plus 8,000 amo pa ring total. Ang 8,000 not necessarily nga tanan na sila registered voter kaya atong mga nag-apply, pwede man to siya bumbupons nga nagpa-correction lang siya, nag-change lang siya sa address niya within Bacolod. So not necessarily nga madugang gito yung 8,000 but dako to nga porsyento more or less ang nagparehistro gid ya. So imagine na muna kadamo ang interesado bumbupons no. Kung transfer yung voter sa ti okay na iya, wala problema kailan na matarong. Pero check naman ni sila to sa ilang nga lugar to like abi ti balot na gid man outside sang Bacolod nga nag-transfer diri basi mabuto to sila sa ila banwa or syudad and then mabuto man sa Bacolod di blado hayag naman na nga may nag-transfer diri outside Bacolod. Oo. So hindi kaya pwede duha bumbupons no kay makita na. Kung makita na flying voters ka, kwan pa no mapiktuhan pa ang kandidato nga ginboto mo. Oo. So, hindi gidya pwede na bumbupons, no? So, amo na ang mga bagay nga dapat gidya ipaiway, no? Dapat ya legitimate kagidya nga registered voter. So, Okay. bumbupons, no? So far, amo ning update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 42 minutos na nakaligad sa takna alas 7. No, masadya niya mo. Ang eleksyon diri sa bahinsang syudad sa Bacolod sa parabuton nga Mayo 9 tuig 2022. No, sa 320,990 nga registered voters plus ang 8K, hindi man gid tanan gid 8K 1,000 dugang, no? Ano to kung tanan gini sila magboto makadto sa presinto no ka magboto. Dalikati ko lang taon tang sitwasyon kung mag-start ang 2022 kabasi magbalik na magtama-tamats normal. So dako ang posibilidad no nga ining mga nagprestro no ma-active registered voters sang syudad sa Bacolod dako ang tsansa nga magkadto sa magapresento ka magboto. No, ka mag-render sa ila sa nga boto. No? So, ini hambal ko makag sa hindi, nabalaan naman kay mga nag-transfer diri outside sa Bacolod sa taga-probinsya, no, nga nagsulod diri sa Bacolod. No, so isi-to-it nyo lang nga kung diin ka mo nag-transfer didto ka mo gid mabuto, no? Hindi pwede nga kung haling ka mo da sa inyo nga banwa, no, outside sa province sa Negros Occidental ka magbuto ka mo da. And then kadto naman kamo di sa Bacolod, boto naman kamo. Wa sila, no? Flying voters kamo invalid. Ang inyo sa nga boto. No, plus sina ti weswerte kung dumaog pang kandidato ng boto nyo, no? Nga nagduha kamo, nagdouble ang inyo nga boto. No? Basi may tendency pa nga ma-disqualify ni siya, no? Sa eleksyon. So isa ina sa pinakamabakod nga ebidensya nga ti nang daya, no, ang isa ka politiko, no, nga ti didto na gid siya nagtransfer sa Dipro White niya to gin deactivate iya nga boto didto, no, ti nagdoble sa pagboto. No, so ibalo ta pa ni sa Commission Election sa COMELEC kay ti once ka maghalin ka to iya, no, kay do subong ti database naman mo, no, ang pag-check sang mga voters, registered voters, no? So kung nagbiya ka to iya sa imo sa nga lugar, o nga nagkadtog ni sa Bacolod kay gusto mong participate hindi tama na gani isiling ko maharang, no? Kay ti kinamatarong nila na mag-transfer sang boto provided may balay ka no? Nga istaran diri ka na mga buhi sa Bacolod, no? Pero kung wala, ti daw makaduluda o ang imo sa nga tikang, no? So ang proseso, no, dapat sa COMELEC i-deactivate na dayon,
no? Kaya hindi pwede nga magdoble. Kay basi may ngalan pa sa tuya sa presinto nila, may ngalan pa sa Bacolod. Ito sa sa banwa nila sa probinsya, may ngalan pa gid. Oh? So, nambal tanan niya kay because kita nakamutik sina mo. O nga may mga hindi taga Bacolod nga nagpresto dire. Oh, no? Outside sa Bacolod meaning taga probinsya. Pero sige lang basi kinamatarog kag gusto magid na nila guro, no, nga magpresto dire ti respetuhon ta lang. No, pero aton ginatagaan ta lang muligwa. Why ko sila nga ti gambal nga, oy, na-register ko mo butohon yung sa muni wala. Ang ako na ginaplastar ko kung anong nagkakadapat. No? Para hindi man mabutang sa alang-alang ang kandidato nga inyo sila nga nasuportaran kag butuhon sa palabuton nga eleksyon. No? So, balatayan tani, no? Kay tigil palawig-lawig, ginhimo 13 oras. No? Lasay sa aga, ma-open ang tatapan sa Commission Elections. No? Kag sarado alas 7, no? Sa gabi. So, sugod kita na, kay sa una, 6 to 6. O, subong ti, balanta na ni ang trending by 8 o'clock balanta na kung sino ang nagpagibabaw daw ka mga politiko nga ginbutang sa pwesto sa mga pumuluyo nga botante. 46 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 dire sa aton siring nga pagpalagan sa aton masaning iya nga palatuntunan. No, soliton kita sa mga balita nasyonal. No? Kay ang pinaka-latest sa ligid lamang nga hapon, pwede mo na ma-activate bumbanton aton nga sa station ng Bombo Radio Davao. Why pa man sa Attorney Jomax, wala pa. No? So, kung pwede mo na ma-activate, no, aton nga sa station ng Bombo Radio Davao. No? So, sa ning hapon, sa mga late tuners na to na, tiara na, no? Si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nagsumpa na as member sa Lakas CMD. No? Sa ning hapon, November 11, 2021. So, arap na sa kasal sang upod niya man nga nagsumpa sa bahin sa Lakas CMD. No? Nga si Senator Bong Revilla, nagmaninay pa rin siya. Upod sa kay Senator Bongbong Marcos. Arap ito sa Senator Bato de la Rosa. No? So, isa ini sa matikang that would allow her to become a substitute for any of the party standard bearers for halalan 2022. So, dapat, o sa eleksyon, by 2022. Kay tiyang substitution na to that will ends on November 15, dapat kung sa substitute, may nag-file na itong ran una, nga imo sa ni-substitutan. So, hindi na pwede, ngati, pero ni sa grupo sa Lakas CMD, wala sa may nag-file, ma-substitute ka to, sini pwede. No, dapat may nag-file gito iya sang duration to, October 1 to 8, no, may nag-file gito iya. No, nga pwede mo niya buslan. So, hindi pwede nga wala. No, kay hindi na pag-allow sang Commission on Elections. So, si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, no, nag-talk sang iya sa ring as member lang sa former President Gloria Macapagal-Arroyo sa Lakas CMD, Christian Muslim Democrats ni, no, ang CMD. A move that would allow her to become a substitute for any of the party standard bearers, no, sa palabuton ng eleksyon tuig 2022. No? So, ang official sa members ng CMD, no, nag-elated sa pag-welcome diri sa kay Mayor Sara Duterte, no, as a new member, no, sang ila, no, sa dito mga kabanan nga partido, no, bilang bago nga membro sa ila sa nga partido. So, ti arada, no, select First District Representative Martin Romualdez, no, the party's president, no, kay siyempre ara man na nag-welcome, no, ang chairman sa Lakas CMD nga si Senator Bong Revilla Jr. So, ang mga officials and members sa Lakas CMD, ang nag-welcome sa iya. Siling dire, we had long been inviting Mayor Sara to join our party as we are all impressed, no, with the sterling qualities as a leader, and nakita nila kuno dire ang exemplary work ethic, no, as chief executive sang Davao City. No, so ang oath of membership ti basahon ta ini ay Sara Semerman Duterte, having been accepted as a member of Lakas CMD, do solemnly swear that I shall faithfully discharge all the duties
and obligations and obey all the rules and the regulations imposed upon me by the party, that I shall engage in the peaceful, legal, and democratic pursuit and exercise a political power, that I shall actively promote the ideals and programs of the party and exclusively support and campaign for the official candidates of the party in the elections. I commit myself to the centrist humanist ideology, principles, and ideals of the party, to be guided at all times by the principles of that governance, global engagement, people empowerment, sustainable development, social justice, subsidiarity, and solidarity, to respect all religious beliefs, and to subscribe to interfaith dialogue and harmony. I subscribe to the vision and shall work for the attainment of a just, humane, peaceful, and progressive society where all men are visited by God with inherent dignity and which guarantees every man the fullest respect in the exercise of his civil, economic, and political rights. This I pledge freely and impose upon myself without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Ari ng perma no ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kag alas 6 ang gabi, November 11, 2021. Ang administrating officer si First District Representative Martin Romualdez. Siya ni ang nag-administer, no? Kag dito ini sa Bansarbilla Farm sa Silang Cavite, alas 6 ang gabi, no? So prior sa saning Duterte ni Carpio, prior to this, Duterte Carpio is affiliated with Hugpong ng Pagbabago, a regional party founded last 2018. Kaya siya nag-resign man dito, no? So nag-withdraw si Sara Duterte Carpio ang candidacy for re-election bid, no, as Davao City Mayor last Tuesday, no? So samtang gilapit ang pagtapos ang substitution sa mga candidates nga gintalana sang Commission on Elections. This sparks speculations that she would run for a national post in balaan ko presidente o kon vice-presidente. Ang iya sini nga padalaganan. To recall, si President Rodrigo Duterte, ang amay ni Mayor Sara, nag-appear sang late entry last 2016 sa presidential race as a substitute candidate. On October 8, the last day of filing sa certificate of candidacy, si Ana Capilla Velasco nag-file sa COC for president under Lakas CMD, while si Lai Fernando Uy naman nag-file for vice president under the same party. Last month, Lakas CMD admitted Velasco and Uy are merely placeholders until November 15. So, amo na nigli ang plano. Si House Deputy Speaker, Lakas CMD Secretary General Prospero Pichay Jr. nag-reveal, no, that they are eyeing Duterte Carpio as their standard bearer. No? So, si Carpio, no, Sara, is known to enjoy close ties with Arroyo, Lakas CMD Presidential Emeritus, and was said to be instrumental in the former President accent as House Speaker last 2018. So, amo ni, no, ang mga pagbag-o diri mga kabanan, no, sa subong nga daw. So, may pagkita confirmation kung wala anong padalaganan niya. Presidente sa kung mabisi presidente sa diin sa masubstitute, no, nga posisyon. Basta highest national position. Sige, check natin muna ang ating station, Bombo Radio Davao, Bombo Chris Tihada, no, anong latest na update diyan sa inyo kasunod ng mga reports na naglabasan ngayong araw. Bombo Chris, report live po kayo sa Bombo Radio Bacolod. Please come in. Magandang gabi, Bombo Radio Bacolod, Bombo Pons. Masayang-masaya nga ngayon, no, itong mga supporters, lalo na itong taga Davao City sa naging desisyon naman ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio matapos nga itong nag-resign kanina ng kanyang sa kanyang regional party na Lakas CMD. Nagpahayag nga, unang nga nito ay nagpahayag ito ng kalungkutan si Davao City Mayor kasabay ng kanyang paglitiro kanina dito sa Hugpong ng Pagbabago at sa kanyang sulat kamay nga Bombo Ponsa
kanyang sinabi na lubos ang kanyang pasasalamat sa mga natutunan niya sa partido at suporta na ibinigay naman sa kanya. Isinumite ni Mayor Itay ang kanyang resignation letter isang araw matapos ngang binawi niya no unang-una itong kanyang certificate of candidacy na sa mayoralty race sa 2022 national local elections. Una nito ay naging emotional rin itong si Mayor Inday at sa harap ng kanyang mga empleyado dito sa City Hall sa nakaraang araw. Lumabas nga ang mga impormasyon na bumupons na mas tingnan na lang natin no kung ano ba ang magiging talagang desisyon ni Mayor Inday kung ano ba talaga ang kaniyang tatakbuhan no dito sa 2022 polls bumupons kung presidente ba o vice presidente kasi marami din nagsasabi bumupons no mga supporters dito sa Davao na yun nga baka mag-vice nga ito si Mayor Inday pero yan ang aabangan pa natin. Ngunit, na umaasa naman tong mga taga Davao, lalong-lalo na tong supporters si Mayor Inday, na sana ay maging masaya at suportado naman siya sa kanyang mga, ano man ang kanyang magiging desisyon dito sa 2022 national and local elections. Yan muna ang update. Yung Palayaw is Mayor Inday talaga yung tinatawag sa kanya dyan, ano? Yes, oo. Oo, bumupons Mayor Inday, nasanay na talaga. Ito, malapit kasi ito si Mayor Inday, lalo na dito sa kanyang mga supporters. Yun nga, nakita niyo naman talaga yung isang araw na kayakap niya yung isa sa kanyang mga empleyado kasi daw mamimiss niya ito. So, Oo. Okay, no? So, pero wala ba talagang mga hint dyan, Bombo Chris, na presidente na yung kanyang tatakbuhan or vice presidente, no? Oo, wala pa, no? Wala pa rin Bongo Pons, no? Kahit nga itong sa kanyang chairman sa upo ng pagbabago dati sa kanyang party. Wala nga ding wala ding tikom pa rin ang kanilang mga bibig kung ano ba talaga ang tatakbuhan ni Mayor Inday. Pero yan lang, no? Malapit naman din itong November 15 sa Monday na, so baka bukas ay may mga pasabog, no? Ang malalaman natin yan bukas ng Pons. Okay, no? Kasi Davao, pagsabi ng Davao, siguro pwede din natin makonsider yan na Marcos country din yan, ano? Marcos, yung I mean, majority po, no? Siguro sa suporta sa Marcos, sa kay Bongbong Marcos pa rin. Oo, marami nga nagsabi dito Bongbong Pons na sana malakas dito no Mayor Inday at saka to si Bongbong. Mayor Inday for president, Bongbong Marcos for vice president. Paano yan no? Ito tatakbo naman no. Hindi pa man. Yan lang nga ang ating hintayin Bongbong Pons no kung itong mag-withdraw itong si Bongbong Marcos, sigurado na ang mangyayari niyan Bongbong Pons. Okay. Sige, ano? So, excited tayong lahat para dito, ano? So, anyway, wala tayong magawa kasi ito yung nakasaad sa ating batas, no? Na meron talagang substitution. So, gustuhin man natin o kung hindi, talagang mangyayari, may mga substitution po. Correct, oo. Sige. Maraming salamat, Bombo Chris. Okay, maraming salamat din. At yan ang ating update na rito sa Bombo Radyo Davao para sa tagapakinig ng Bombo Radyo Bacolod. Dito si Bombo. Yes, Menceres Quijada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Chris Tiara, no, sa Bombo Radyo Davao. Ito mga reaksyon sa nito, wait and see man sila to Japon, no, sa Davao City, sa hometown gaya mismo, sang mayora, no, nga si Mayor Inday, kaya maning Palayaw niya gid, no, kung ang tawo to, anad sa pagtawag siya nga si Mayor Inday Sara. No, so bagay depende man sa Japon no. Anyway, tawo ang mga Pilipino mabuto man lang niya mo. No, kita nga mga Filipino citizen mabuto man lang taya, no. So natistingan ta naman ang iban, kung gusto niyo ipabilin kay ang legasiya ipadayon, depende sa inyo da. Kung ano mga preference yun, hindi na kami entrada. Basta atong ina-report na yung mga events sa mga nagkalanabo, no? So sa sining pagtuhaw ni Mayor Sara Duterte Carpio, no, sa Davao City, ano mga ekspektaron ta nga magklanabo diri? Why pakialam si Vice President Leonel Bredo nya ti advantage sa amon ini ma changes nga nakatabo sa ilada.
no? Kag si Mayor Isko niya, way ko ilabot, no? Kaya kami yati maserbisyo kami padulong gid sa tawo. Rektamente gid sa pertahan sa tagsa ka mga pumuluyo. No? So, bakit okay man? Sanay naman kita sa mga promisa, di ba? Amugin man ang mga politiko, mapromisa lang ang mapromisa, no? Tapos pagtapos eleksyon, tiduway mo lang gani, doon may klalasing mo. O, nami na bladagom ka, balon ka bladagom, no? Oriano, da bla? O, kung itinit kagid, kagin boto mo na sa seleksyon, pag sugatayan nyo, way isa ng bugno, di pa suripan mo na sa dalom kag tosto ko na. Ba, sige ka tontos mo. Binoto taga, sugatayan sa buhay, kay bugno sakon. Pero sa atin narsong istorya na. Pero, kita mapuluyo, kitang bugno sa ilay. No? Kaya mga politiko, hindi man sila nga kilala, ginila tanan, yung nang buto sa ila mo. Di ba? Yung atom lang na, ginapangayo ta, honest, orderly, kag peaceful nga eleksyon. In short, ang acronym, nga HOPE, amo nga aton nga, igaduso, no, sa palabuton nga eleksyon. Dali lang kay ginahulat-ulata sa aton ni Jamax Ortiz. Sabay sa aton sa ring report, yung mga kabarin sa aton sa ring pagpanagad. Mahalawag kita na isa sa mga sorte, nga Daily Joe winner, sa nagkapalag nga pagpanagtagta sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 20, sang SARFM kag Bombo Radyo. Standby! 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa isa sa mamsarte nga Daily Joe winner, subong nga gabi naman sa ato sa ring nga pagpanagad. Are na sa akon sa ring nga kamot, so excited na ko nga maglawag. No, sang aton nga maswerte nga Daily Joe winner sa subong nga gabi. Upon sa aton nga FDA representative si Sir Rodel Longares. No, sa Rodel Longares, ang aton maswerte nga Daily Joe winner, nagamit sang proof of purchase Silver Swan. Ang isa gingamit nga proof of purchase. So, atensyon dra sa taga-Purok o kon sa Progreso Village 1, Vista Alegre, Bacolod City. Uy, daw mo relocation site sang sudad sa Bacolod, no? Progreso Village, Vista Alegre, Bacolod City. Bao, congratulations, kid. Sa kay Margie Javier. Margie Margel. No? Margie or Margel Javier, no? Sang Progreso Village, Bacolod City, Vista Alegre, no? So lapit mala na og kam lang diho, buwas sa aga, no? So tulog ka temprano subong ka magbugtaw aga pa buwas. On or before 8 o'clock sa aga dapat aray ka na diri para nga ma-claim mo ang imo sa nga premyo, no? Kadto ka diri sa estasyon, sang Bombo Radio ko sa imo sa nga premyo, 500 pesos na cash, kag 650 pesos ka worth sang grocery goods, no? So kabukusan 1,150 pesos ang premyo nga imo sa nga mapauli. Kon pati isipon naton ang value sang imo nga goods sa igatag sa imo. Sa liwat Margie Javier sang Progreso Village sa Vista Alegre, Bacolod City. Congratulations. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos. Nakarigad sa tak ng alas 8. Why pa si Attorney Ortiz sa Bombo Anton? Sige, no? Balikan tala na karon dugay-dugay si Bombo Dinis Rubica, check tanay. May mga importante man nga mga announcement ang aton sa ring provincial administrator sang probinsya sa Negros Occidental, no other than Attorney Refrando Diaz. Sa balon tabi ang ining mga kuan balawa, no? Mga biyahe sa mga eroplano nga ginaprobahan niya mga kabaran sang probinsya sang Negros Occidental, diri pasulod sa Negros sa aton nga probinsya. No, kag siyempre pinakleitos sa COVID-19 na update naton ang kaso ta matama nga nabuo nga naganubo sa subong nga daw. Kag of course, no, ti balaon ta man ni mga kabaran ang ining sa pila pa ka mga plano, no, sang aton siring probinsya, no, sang Negros Occidental, no. So ti bagay ang budget nga update mga kita perme sa budget naton ti expectaron ta ang pagpasar sini sa third and final reading madali na lang. So check ta na si Bombo Dinis Rubica angot sa saring report sa Negros Occidental Provincial Capital. Oy, by the way, Bombo Dinis, ang 4-day work week sa sige panikta Japon, no, sa probinsya. Bombo Dinis, may gabi please come in.
Ay, okay. O sige, standby sa ato sa ring nga mga kabombo. At the same time sa ato sa ring nga mga tag paramati, no? Kay daw kuan pa ni sa gyapon gali, no? Ang 4-day work week, no? Nang applicable man sa gyapon. O dira sa may bahin sang provincial capital. No? So ti ano to i-check ta ipa-confirm nato ni liwat. No, so that nga ti mangin klaro para sa aton sa ring mga kauturan. Pero kung pinsaro naton makabanan, no, sa aton sa mga kabombo ti ka normal na malanggid, no? Nga nablang nagakuan kita bla, nagabaton na kita diri sa mga commercial flights. Diri sa may bahin sang syudad, no, sang Bacolod, no? So, ti naman na budlay kay subong kung fully vaccinated naman lang kita, no? Duwa naman kita required sang swab diri, no? Sa aton sa probinsya. Sakta, si Bombo din sa bikaangot sa saring report. Bombo din sa may gabi please kamin. Bombo Pons, maayo nga balita kay effective subong adlaw, no? Subong gabi Bombo Pons. Ang curfew, no? Curfew hours sa probinsya sa Negros Oriental ginpalipot na bumupons, ha? Sa reporter ni Gangote mo ding na pan pa nga posible ipalipoton gid man, na. Sa late sini nga po isa ka executive order ginapagawa ni Governor Iñigo Lacson, executive order number 21-50 series of 2021, ha. Wala po sa title sining executive order, an executive order implementing the curfew hours to be observed in the province of Negros Oriental in order to prevent the spread of COVID-19, no? May mga ginsight din nga mga proclamation na bumpons based ini sa PAN-IO, no? Pero ito bumpons sa section 1 na para malatag sa ato sini nga mga panla mga kauturan, no? Sa section 1 sining sabit yang executive order, curfew hours. Now the curfew hours in the entire province of Negros Occidental shall be the following. Section 1, number 1, for person 18 years old and above, curfew hours shall be from 12 o'clock midnight to 4 o'clock in the morning. Kung silingon, alas 12 sa tungang gabi, tob-tob alas 4 sa kagahon na ang curfew na to, na sa mga 18 years old above bumupons. Sa section 2, for person below 18 years old, curfew hours shall be from 10 o'clock in the evening to 4 o'clock in the morning. So sa mga minors, implemented yapon ining 10 p.m. to 4 a.m. iyang curfew. So, kung ano diya, so kung silang duwag saki isang curfew ato na karong yapon gina-implementar diri sa probinsya, ang curfew for minors kag ang curfew for legal age, no? Sa legal age sa liwaton naton 18 and above, alas 12 tungang gabi, tob-tob alas 4 sa kagahon. Sa minor 18 and below, alas 10 sa gabi, tob-tob alas 4 sa kagahon, no? For the aforementioned curfew hours, no person within the entire jurisdiction of the province of Negros Oriental shall be allowed outside the residence, except, may exception po po, exempted sining curfew, the following person shall not be bound by the new curfew hours to wit, letter A, person in need of emergency services. So, in case of emergency, okay, good, no, may problema. Letter B, person in cargo vehicle, na yung mga kwento ba, driver, tabla, no, kaya mga pinantes sa mga cargo na to niya, kaya mga cargo sa shipment na to niya, 24 hours ini, no? Letter C, muna yung ginambal tama, exempted sa curfew, authorized person outside the residence kung yung mga apor with a valid work schedule, provided that they must provide sufficient proof of their identification and work schedule. So kung may mga duty, kaya like security guard ka, kung mga call center agent ka, iba na kapadain ka nagtatrabaho, paadto ka sa mga trabaho, papuli ka, exempted ka sa sining curfew, no?
So Section 2 bumupons din nasaad no Section 2 lifting of curfew hours upon recommendation of all local chief executives of the province of Negros Occidental no. So busilingon ang mga local chief executives no may jurisdiction sa pag order no sa paglift no sa curfew hours no sa ila sining lugar sa butang kay ari bubos the aforementioned curfew hours shall be enforced until the local chief executives of the component cities and municipality of the province of Negros Occidental recommended the lifting thereof. Busilingon may poder o may rasing kinamataro nga mga mayors no sa paglift sang curfew hours sa ila sinitag sa iya ka mga area of responsibility no. Sa Section 7 effectivity, this executive order shall take effect immediately. Busilingon sugod subong gabi ang curfew sa Negros Occidental alas 12 na tungang gabi tob alas 4 sa kagahon. Issued this 11th day of November 2021 at Bacolod City, Negros Occidental. Signed, Eugenio C. Lacson, Provincial Governor. So, dumayo ni. Ano na gani nga alert level ang probinsya ta? Alto gyapon eh. To? Okay. Alert level 2 tagyapon niya po so pamantay naog pa sa alert level 1 no to man kita gyapon no. So mo ni sa kumayo nga balita para sa aton nga mga negosyante, may mga negosyo pang gabi bala gabaligya balot gabaligya man ni mga 24 hours convenience store naton nga tientes mo kuplo gabi sila nga mga mga kulokaranan no kag mga ulo limnan at least mo extend sila nga barugla sa inasal kalo extend sila sa ila sining hours of business na bangod daton effective gid subong gabi subong adlaw 12 midnight to 4 AM ang curfew sa Negros Occidental for legal ages no? Sa mga minor iwato naton alas 10 tob alas 4 sa kagahon no ang curfew for minors bombopon. So sinato na ining EO ni Governor Lacson late lang sining hapon na no hapon na nila ginpagwa no sa gobernador. So luwata lawig na nakunugbo na lang curfew hours sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Sa piyakabahin Bombopons bangod man sining amat-amat naman nga pag halog-halog karon sa aton siniyang senaryo sitwasyon diri sa probinsya ang mga airline companies Bombopons nagahangyo sa aton sining provincial government nga magkadugang no kon additional sila sa biyahe no sa ila sining mga eroplano from Manila going dire sa probinsya sa Negros Occidental no. So kay na sa meeting no ni Governor Lacson abay sa Governor Jeffrey Ferrer at ang provincial administrator of course sa mga mga management sining mga airline companies Cebu Pacific, Philippine Airlines, ng Air Philippines gindihon dito bumpos no gin plastar ako din bumpos magpagwa sa executive order naman naton gobernador no angot sining pagdugang no sa flight sang aton nga eroplano from Manila lang ginatag itong from Manila going to Negros Occidental no kaysa sa buong bumupons no may ara lang kita duwa ka mga flights no sa eroplano every week no duwa lang gid no ang gin kasugtan ko gipasugtan sa aton probinsya na nga makasulod diri sa aton Negros Occidental from Manila no 2 trips every week no so diri bumupons probably by Monday November 15 may ara na sang isa tig isa ka flights ang tatlo ka mga airline companies from Manila to Negros Occidental no sila tong Cebu Pacific, Philippine Airlines, Air Philippines no inbound ka outbound no tag isa-isa sila ka flight tag second law kay isa ni puhos kinatan-aw kay dako damo naman kuno si mga pasahero nga gusto ang magabalik diri sa Negros
especially sining holiday season labo mo sa balanta mo basta Disyembre do kadamo sa mga bakasyonista no kay dumanta sang last December do gutugot pag ang aton nga mga travel protocol mo. So provided nga fully vaccinated na sila. Yes, may regulation gyapon. Ma-apply sila gyapon espas, na? Pero wala na to swab de. Kung wala ka bumbupon sa negative RT-PCR result, makuha ka gid or So meaning mapaswab ang ka. RT-PCR test required Japon. Required ka kung hindi ka kung hindi ka vaccinated. Nakalaron ta, kung hindi ka vaccinated, ang requirements para magbalik, magsulod dire sa probinsya, apply ka SPAS, then kung hindi ka fully vaccinated, mahatag ka gid sing negative RT-PCR result mo 72 hours prior. Ha? Or kung di ka mapaswab, mo-quarantine ka gid mo pons. Pero kung fully vaccinated, ikaw yung mabalik na dire, still, apply ka gyapon sa SPAS mo, kahit gaan ka gyapon na clearance mo. Apply ka sa SPAS mo, upod mo dang imo sa ning vaccination card, ng verifiable vaccination card, wala na. Wala na problema. Pwede ka na di kasulod ya sa Negros Occidental, no? So, as suspected, sunod ito kay Attorney Fernando Diaz sa aton sa Provincial Administrator, nga bangod sining pagbalik na karon sa flight sining tatlo ka Maryland company diri sa Negros Occidental halin sa Metro Manila. Expectaro naman iti magsakaw-sakaw naman ng aton nga mga LGUs, no? Kay isa dira sa ginahatag ni Attorney Diaz nga kung dire ka sa Negros magsulod, dapat kinandan apply ka SPAS sa mga LGUs. Nanotaran nga ini mga LGUs lumupos daw ka dugay bala mag hatag response. May hatod nga complaint kita na baton nga nga daw ligad pag inadlock may apply SPAS o pagapon. So isa diri sa mga gindihon nga tikang nga instead sa LGUs ma-apply sa SPAS kung magsulod diri sa Negros Occidental, diretso ko na lang sa province of Negros Occidental, then ang province of Negros Occidental amo ni ang pahibalo sa natungdan nga LGUs. Bumupon sa muna ang mga pila ka revision bumupon sa sining pagbalik karon no sing mas madamo nga mga flights sa aton airline company from Metro Manila pakadto diri sa Negros Occidental. Pamatiantang paghatag ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz. Damo gid demand, no? Philippine Airlines and Cebu Pac have been requesting during today's meeting, no, that i-increase ang aton nga flight nga Manila Bacolod. So meeting has been held with Gov and Vice Gov, and then we will see. We can come up with an executive order, no, that will take effect November 15 until the end of November, regarding increasing the number of flights. So initially, tanaw nga one flight per day per airline starting November 15. Okay, and that's Manila Bacolod. That will hopefully bring down the fare of the plane going to and from Manila. Ang aton duwa ka cargo flights, we will retain it also, and then vaccinated na naya ang cargo flights naton gyapon. No, we will give preference sa aton nga mga vaccinated nga passengers para nga makabook sa sina nga mga flights, no, at very low fares, no. Ang aton nga gina-require is still SPAS, and then we are going to meet with the mayors since daw ang aton nga SPAS medyo naka-delay in terms of processing because of late ang endorsement from the LGUs. So we are asking them kung pwede province na lang ang ma-approve
And then we will just inform them of the passengers per manifest nga maabot sa aton. So that will shorten the processing time for SPAS. And the vaccination card. Ang vaccination card is also required, no, for SPAS, no? So kung vaccinated ka na, wala ka na gasto sa RT-PCR. Kung hindi ka fully vaccinated, kinahanglan mo gid mag RT-PCR test, no? So amo na siya nga aton nga na istoryahan initially, no? And EO will be issued by Governor Lacson to that effect. Vamos po sa matong pag-klaro ni Attorney Diaz. So, expectaron ta niya. Sining nga holiday season, basta damo-damo na kita din sa mga travelers, no? Mga taga-Negros nga makabalik diri sa probinsya, no? Kasi neton last December daw damo gid, no? Wala kakabalik diri. Bangod dapat to sa yung pandemic, medyo gutot ang mga travel protocols, kag limitado ang pagbiyahe, tapos mahal pang ticket, moto nga daw kaiban to hadlok mag-travels during this time, kay taas pang kaso na ton, no, sa COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. So this coming holiday, nag-us-us na halos ang kadamaan. So mo nang ginatanaw naman, no, nga mo nang ginayo man sa mga airline companies sa probinsya nga kung pwede makapanugutan na sila makapalupad, no, makabiyahe sa aeroplano padulong from Manila ano bumpos ng karo ta sa iban nga point of origin wala pa, Manila lang niya to Negros Occidental Pamopons. Mga update report gikan sa Kapitulo Provincial inis Bombo Dennis Surbica para sa pambansang radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Sa inyo ito nabatihan, ano? Ang curfew sa probinsya, may mga pagbago na. Kasugtan sa mga kabaran sa pila ka mayors man sa aton nga probinsya. Bagay, ti magnagay, pagkatay ipit nga ti daw. So far, ang probinsya, tuldo tagas kaso, pero hindi man sila nga isa lang kalugar. No, kundi lapta-lapta man tagsa ka LGU, munisipalidad o kon syudad sa probinsya, no? So ti sa time naman guro nga matamaton ta na balik ini sa normal ang aton nga mga sitwasyon diri karon sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ibisan diri kanin sa Bacolod pwede na ta ka curfew alas 11, alas 12 no? So kay tiyo patay na gyud man negosyo especially kun gabi. Nga manegosyo yan aton diri sa bahin sa syudad din nakabawi ang aton nga mga kauturan nga mga negosyante. O sige, no? So aray na sa piya kalinya si Attorney Jumax Ortiz. Pasensya gid attorney pero kay ina do medyo nagina-ina ang internet connection niya pero balik na siya. Ano sa aton Zoom interview makabana Attorney Jumax Ortiz sa makilalang political analyst man, no? Kay may magbag-o kita sa mga nagkakananabo everyday balantayan na naton ini, no, until November 15. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radyo Bacolod. Upod mo subong si Bombo Pons. Good evening, Bombo Pons, sa aton dira maukod nga mga viewers kag listeners. Good evening. Pasensya gid sa delay, no? Anyway, attorney, no, subong hapon may mga panibago and to confirm, no, Mayor Sara Duterte Carpio nag-take out na, no, sa lakas CMD ang political party anay ni President Fede Baldes Ramos, President GMA, no? So anong imo paglantaw sini, no, nga wala sa sumpa dito sa bahin sang PDP laban, no, Cosi faction, attorney. From the very start, actually, Bombo Pons, ang political forecast ko, medyo na anticipate ko na siya. In fact, sa interview ko dira man sa inyo kay Bombo Erlin, Bayunita, nga siling ko, Sara is running for president. Kung wala siya magdalagan, ini siya tanan na Bombo Pons, ginatawag kaini nga mga political acrobatics or political dynamics mo sa mga political parties. Ina nga drama na kag sarswila halin pa na sa una sa timpo ni President Digong amo na nga daan So hindi katingalahan nga nag-withdraw siya as sang iya COC as mayor of
Davao City kag nagpapili subong definitely hindi lang ni siya kay Vice President. I think President ni. It's because nga ang ini ang gulpi ani nga pag desisyon why na siya magulat sang Sunday. It's because nga nag-file na siyang disqualification case against kay Bongbong Marcos. Okay. Ini siya ang pagpa-disqualify ni kay Bongbong Marcos. Kung tanawon mo gid may kuan man ni siya. Grounds. May punto man bla, may punto man. So nagarisgo kada karon kung hindi mo ni siya pag hatagan kay baloka kung ma-disqualify si Bongbong may vacuum sa ilang grupo. So in order to fill in that vacuum, si Sara nakita na nilang daan nga si Sara is the most eligible kag ang winning chances ni Sara kadako because of the survey. Kay ini si Bongbong Marcos masugod pa lang ang iyang hearing next week ang second division sang aton nga COMELEC kag sa Sina we still do not know what will happen to Bongbong Marcos. Kag ang akon gani ginapaabot niya Bongbong Pons nga sa Lunes ni most likely si Bongbong Marcos must slide down to Vice President. Ang question is, diin siya maupod. Kaya ang ginaupdan niya subong ni Bongbong Marcos, siya ni ang chairman subong sang Partido Federal, no? Partido Federal. Ang magwaya sina, it's either nga i-adapt naman siya sang lakas CMD, kaya ra naman da subong si Sara Duterte, or i-continue yang iyang makuha siya sang isa ka nationalista national party kag mag-slide down lang sa iya sa Vice President. Pero pwede lang na. Kampanya, yes, pwede na siya sa gyapon kay ang deadline is November 15. Pwede ka pa da makasubstitute, pwede ka mag-slide down, pwede ang Vice President masaka da. So matabo sinada kung mo nga si Sara Duterte, hindi man siya pwede mag-upod subong sa PDP Laban kay tungod wala pa ma-resolver kung sino ang legitimate gid nga partido, kung yan ni Pacquiao, kung yan ni Cose. Okay. So garisgo da sila. So mo nagre attorney isa sa marason kung nga hindi sa mag-take out dito sa PDP Laban because ang sining kinagamo nila. Hindi pwede to siya mag-take off kay just in case nga kung siya mabulos sa kay De La Rosa. Kagang kung ang ilang nga partido ni Cose will be declared finally by the Supreme Court nga hindi legitimate. Kaya ang legitimate ang yan ni Pacquiao. So ang guwaya sa to independent to karon si De La Rosa. Okay. So hindi makasubstitute si So ma-invalid Sara Duterte kaya ang iya nga pag-substitute sa kay De La Rosa will be null and void. Kay tungod nga independent na siya precisely. Kaya gin-declare ang Cose wing nga hindi legitimate nga political party kay ang Pacquiao wing amo ang iga-declare. So nagarisgo da sila. So the only way nga mapasiguro nga ma-avoid nila ang ginatawag nga technicality is for Sara Duterte to be adopted by a national party nga ang subong amo na ang ginatawag nila nga lakas hindi nga ginapanguluhan ni Prospero Pitsay. Kalyado man ni nila mo. That's why Bongbong Pons masadya ini kag sa subong it's very fluid. Kag you must understand Bongbong Pons nga atong nga substitution dua ini ka periods. The first period of substitution will be November 15 ang deadline. After November 15, mamangkot ang iban. Can there still be a substitution? The answer is yes. Bumbopon sa akon explicar agud maintindihan sa aton nga mga tagpalamatik kag mga viewers naton nga there are two periods of substitution. First period is ang deadline is November 15. Monday. That will be on Monday. Nga may ginatawag nga duha ka periods because Bongbong Pons ini ang first period ni gina-accommodate da ang sitwasyon nga ginatawag withdrawal of a candidate. Halimbawa, medyo lain matiyag sang isa, daw may illness siya or if not mapatay siya, mag-voluntary withdrawal or ma-disqualify siya. This will be governed sang ini ang first period nga ginatawag nga November 15 deadline. After November 15, duha na lang ka sitwasyon nga pwede ka ka-substitute. First is death sang COC sang kandidato. Ikaduha,
nga kon ang kandidato ma-disqualify. Kaysa subong Bongbong Pons, there are right now 97 presidential aspirants. Yang kumilik ni sa laon nila kung sino di ang nuisance o kung hindi. Most likely, ang mabilinda sila 5-6 na gilangda. Ang 90 ni will be disqualified kay tungod nga nuisance sila. So, with that, kung nuisance ka, pwede ka ang issue will be ma-disqualify ka, for example, kay Bongbong Marcos, another disqualification case. Just in case ma-disqualify siya after November 15 because ang hearing sa second division nga natupan sang kaso ni Bongbong Marcos, next week pa masugod ang ila hearing. Tag ini, the ruling of the COMELEC, you can still file, Bongbong can still file a motion for reconsideration kung mapirde siya. Kung magdaog ang piyak na partido, sila naman ma-file motion for reconsideration, that motion for reconsideration will be decided by the COMELEC in bank. Hindi na yang itong division. Ang ruling sa COMELEC in bank is appealable to the Supreme Court. So, before May 9, before election, kinanglan ang Korte Suprema maka-decision gid. Okay? Now, what will happen now? Kung ang Korte Suprema ma-decision after November 15 but before election May 9, ang matabo sinada kung ma-disqualify si Bongbong Marcos, somebody has to substitute for Vice President. Kung Vice President lang iyang dalaganan. But that person nga ma-substitute sa iya should have a should have a surname nga Marcos man. Kay kung lain ang iya surname, hindi na siya pwede ka-substitute. Okay. Maybe, Jaime Marcos, pwede pa. Galing tayo may manutok sa punta. That's why nga, ini ang substitution nga parehong apelido Bongbong Pons na tabo na ini sang 1967. If you will recall, there was a certain senator na nagpapili, si Gaudencio Antonino. A day before election, si Antonino nakras ang iyang helicopter nga ginasakyan. So, under the Omnibus Election Code, nagasiling dira nga kung in kaso mapatay ang isa ka kandidato, pwede ka substitute. Kinalan pareho man apelido. That is why, sang nakras si Gaudencio Antonino, ang nagbulo sa iyang asawa, si Magnolia Antonino. So, ang boto for Gaudencio Antonino will go to the substitute, who was Magnolia. So, nagdaog ang iya asawa, although ang iboto actually si Gaudencio. Amo ina ang aton nga laye o nga aton nga resolusyon sa COMELEC, Bongbong Pons, party dire sa substitution. Pero Audrey, nakitaan naton dire attorney, ang lakas si MD, dirigid din nato makita ko ano mga kaorganisado, mga plano, no? Sang administrasyon kag alay niya. Kay man may ginpa-file man sila iyang president kag vice president sa lakas si MD mo, no? Si Lyle Fernando Uy, amo niya nag-file, si Ana Capella Velasco nag-file si UC for president. Si Lyle Fernando Uy nag-file sang si UC for vice president. So diri na to makitaan ko da ano sila ka organisado, no? Plan A, B hasta siguro dala sa ni nga mga plano, attorney. Yes, so perte ini nga plano nila, plan A, plan B, plan C, plan D. Perte ini. That's why init tanan, it's because nga aton nga resolution sang COMELEC subong Bongbong Pons perte man ka komplikado nga nag-allow sang halos tanan nga mga sitwasyon. That's why isa daw comedy of errors pala nga halos ang kuan sini ang halos ang aton nga eleksyon subong isa daw mamuot ka nga daw mayuhom ka man. Galing amo na these are all these matters governed sang resolution sang COMELEC. Ginaalaw man sang COMELEC Bongbong Pons. That is why we have to live by that resolution. Why tamay mo? That's the rule. Amo na iya ang rules sang aton nga COMELEC. That is why nga ini ang plano ni nila. Imaginean mo madalagan niya si Bato de la Rosa president, si Bongo madalagan vice president. Pagkatapos gali subong adlaw si Pacquiao ya kag si Duterte kang grupo ni Duterte ya may inopdanay naman sila, may ginatawag renewal of friendship, may renewal of vows kung sa kasal pa. Yung matabo sinide
nga ang PDP Laban base may isa naman lang ni withdraw naman to sa nag-file to nga mag-question ta kay Pacquiao niya mag-amo na withdraw na lang to namon ang petisyon nga i-declare si Pacquiao nga amo ang illegitimate nga political party. Ang guaya sini kung withdraw naman to ni Kusi Wing ang ginfile lang nga petition against Pacquiao ma-PDP Laban mabalik naman ini sa PDP Laban. That is why nga ini nga mga butang daw drama ini daw political sarswela sa diin ginapadlagan si Bato ginapadlagan man si Bongo gali iya kay si Sara gali dito man niya magpa-adoptar sa lakas hindi. That's why kalamutan ini subong ini ang nagakalatabo sini subong actually Bombo Pons kagang masubo pa sini Bombo Pons nga kung hindi ni magtingob ang oposisyon kag sila ni Ping Lacson, si Moreno, si Pacquiao, kung wala ni koalisyon sila kay Lenny, matabo sini medyo alang-alangon pa sila o delikado sila subong. Kung magtandem si Sara Duterte kasi Bongbong Bombo Pons. Okay, Amo okay. nang risgo nga nakita ko kung wala koalisyon sa oposisyon. Okay. So, attorney, no, want to hear, no, a brief and concise explanation sang sinidre. So, wala diri siling nga ti maguba diri Comelec because sa sininga karanabo ang tawo nagasiling nga ti nano maniman, no, ang aton nga Comelec Omnibus Election Code nga muni sa filing may nag-file pero may substitution man gali, ano? So, wala kita sang siling nga daw nagwa na o kaladawan makita sa iban nga pungsod sang nagakaranabo de karon sa Pilipinas. Palokalin sang una Bombo Pons unique gid man niya ang pungsod Pilipinas mo. Sang una two-party system kita just like Amerika subong. Amo na incidentally ginligwat naton ang konstitusyon this time to accommodate sa ginatawag nga political party. So the multi-party system na kita kag gin-introduce naman ang ginatawag nga party list na kung tanawon mo gid ang party list Bombo Pons ang ginatawag naton nga sang una kuno marginalized nga mga sektor puros na mga bilyonaryo subong nga nagapapili da party list. Why na to? Even sa party list sa mga security guards na nagapungko da yang representante nila Macapagal Arroyo. So di na karon ang spirit. Where is now the wisdom? Where is now the rationale behind the introduction of this party list system? Why na? Because we abused that ina nga provision sang aton man mismo nga sa rules naton, no? That's why tungod sini ini ang bag-o ta subong substitution may duwa pa ka periods nagalibog ang aton nga mga pumuluyo. But anyway, we have to live by that kaya muna ang Comelec resolution. That's why sundo na lang nato na kag ini ang ginahimo subong sang different political parties ni tabahin pa ina sa ginatawag nga kwan nga uniqueness kag ang aton nga style naton. These are already political acrobatics, political dynamics, political sarswila, political drama. Kag sa subong ang balantayan pag sini ay Bongbong Marcos. You must remember nga si Bongbong Marcos nagpapili senador. Why man may nag-file sa iya sang disqualification case? Nagpapili naman siya vice president. Again, why naman may nag-file sa iya disqualification case? How come now na nagpapili siya presidente may gin-file na nga disqualification case? So ang pamangkot is this politically motivated? Sir, of course is yes. Politically motivated. Kay kung lain lang ang gindalaganan ni Bongbong Marcos, why man ni sa may nag-file sa iya? That's why nga kalamutan sini kay may plano tani siguro si Bongbong Dalagan presidente mabay si Sara Duterte. But because of the filing of this disqualification case, nagligwat ina siya. I think may ang plan B o plan C sang grupo nila ni Sara Duterte gin-apply na nila. But you must remember nga si Bongbong Marcos kag si Sara Duterte tumi inatawag ko ni nga the inseparables. Inseparables in the sense nga even during the last elections ang 2016
si President Tigong, pagpapili ang presidente, ang iyang vice was Cayetano. Question, was Duterte, or ang grupo ni Duterte, abe, nagakampanya wala for Cayetano? The answer is no. Why niya? Ang ginakampanyahan to was Bongbong Marcos. So in short, ang ako nga pang-intindi sini, na paghangop, nga may arrangement na nangadaan niya kay President Tigong kag Bongbong Marcos, kag maybe nagpasalig man si President Tigong niya kung magdaog ko, Bong, guro, suportaron ka man namon kung ikaw na magdalagan presidente. That's why gintindugan ina ni Bongbong Marcos. Tiyo galing kay tungod, may twist of events. Tungod nga ginfailan na si Bongbong Marcos sang disqualification case. Okay. Kay nakita man nila nga base ka strong ang grounds ang ginfile nila ni Father Buenafe, Christian Buenafe, kag iba niya grupo da, nakabaskog sang ilang argumento. Why? Because una gid, under the National Internal Revenue Code, no, manakabutang dira sa isa ka provision nga ang isa ka violator sang tax law, no, if you are convicted of a tax law, then there is a provision nga you can be perpetually disqualified from holding any public office. You are even disqualified to become a voter or to participate in an election. Kung ma-convict ikaw, dira sa sina nga provision sang NIRC, it appears nga disqualified si Bongbong Marcos. Secondly, under BP 881, ginatawag ini nga Omnibus Election Code, may provision man da nga if a candidate has been convicted of a crime where the penalty is 18 years or over, or of a crime involving moral turpitude, meaning bisan wa ka pa sang penalidad, kung ang nakomiter mo nga crime is a crime involving moral turpitude, again, ma-disqualify ka from becoming a candidate. So, duha ka provisions ang ginasandigan sang grupo nila ni Christian Bautista. However, si Bongbong Marcos, may argumento man siya nga base malusot maniya ni nga disqualification case. Una, siling ni Bongbong Marcos, pagpapili ko senador, ngawan nyo ko ginfailan. Pagpapili ko vice president, ngawan nyo man ko ginfailan. Meaning, bisan pa kung tanawon tagid, bisan pa nga assuming for the sake of argument nga disqualified ko. But the people have spoken. Meaning, vox populi, vox Dei. The voice of the people is the voice of God. So, bisan ano pa nga siling argumento, nga ang ginkomiter nga tax law violation was a crime involving moral turpitude, still, the people have spoken. This is, by analogy, similar to ang ginatawag nila nga kung na-filean ka sang administrative case, ginatawag na naton Aguinaldo Doctrine sang una, nga kung ma-filean ikaw sang administrative case, kag magdaw ikaw sa eleksyon, atong administrative case mo, madula na. However, after the case of Binay, ang Aguinaldo Doctrine is not anymore applicable. Again, Bongbong Marcos can argue, ninyati, kung crime involving moral turpitude ning akon, anong akon pinalidad sa desisyon sa Court of Appeals? Niya, fine man lang ni. There is nothing in the decision of the Court of Appeals nga nagasiling perpetually disqualified ko from holding any public office. Amo nang klaro, fine lang. Siling niya, kung mag-sumbagon mo isa katawo, ang penalty mo is 60 days or 90 days na imprison. Question, ato lang na convicto sa physical injuries nga na priso for 90 days or maybe 1 year. Pwede siya kapapili bilang isa ka kandidato? Pwede siya kadalagan? The answer is yes. Because physical injuries is a crime not involving moral turpitude. Ato ganin na priso yan 90 days. And yet, na priso 90 days, and yet, ang crime yang naging committer is not a crime involving moral turpitude. Ang ako niya is only fine. That is why, ang mga resolver sini, kag ang mga desisyon sini, will be the COMELEC in the Supreme Court. But we must remember
nga the composition of the second division sang aton nga COMELEC kay mga appointees na ni Presidente Gong. Okay? Kung mag-abot ka sa Korte Suprema, again, majority sang aton nga justices of the Supreme Court, appointees naman liwat inaya ni Digong. So, what do you expect? Ang ekspektaron mo da nga with all due respect, of course, to the COMELEC and to the Supreme Court, there is that possibility nga i-sustain nila kag mahambal sila nga Bongbong Marcos is qualified. Okay. Kisa daw hindi ka na magpati. Pero ang natabo sa kay Sereno, nga sa konstitusyon ta, you can only impeach a Chief Justice, ma-remove mo lang siya via impeachment. But we all know kung anong natabo kay Sereno. She was removed not because of the provisions in the Constitution, ang grounds da, kundi via quo warranto. Ang imposible, natabo na sa COMELEC, pagi dito sa kay Sereno. Why? Okay. Because ang komposisyon siya to sa COMELEC ta, mayoriya sinada, nag-upod nga i-impeach si Sereno. Karon, mag-abot na yung kaso ni Bongbong Marcos dito sa Korte Suprema. What do you expect? Kung kaalyado ni Presidente Gong si Bongbong, naturally, ang mga appointees to dito sa Korte Suprema will be inclined now nga magpabor sa kay Bongbong Marcos. Bongbong Pons. Sige. No? Anyway, that's a part of the, as a background, no? Sa mga case na presenta mo diri, attorney. Anyway, awla taton na naton ini kay may buwas pa, Saturday, Sunday, do saradong COMELEC, and Monday, attorney, awla tonta ini, standby ka lang dira, no? Si Bongbong Pons, sadya ini, kay babalanta lang ni sa Monday, kay ang akon gani nga ginatanaw sini, damo mo ni pagligwat sini di Bongbong Pons, kag Okay. ang matabo sina, the possibility is si Bongbong Marcos base na slide down sa pagka-Vice President, kag let us also entertain the possibility na even the President Tigong might run as Vice President or Senator. Bongbong Pons. Okay. Attorney, thank you again, kag good evening sa imo. Salamat kag may gabistanan. Okay. Attorney Jomax Ortiz, sama sa kilala nga veterano nga lawyer, diri sa Sudad sa Bacolod, kag constitutional lawyer. So, anyway, kinabalik-balikan tani siya, no? Basi mahambal ka mo, suki tani siya. Nabalik-balikan tani siya every time nga may mga development, no? Sa national. Di subungan daw may development, no? As to Mayor Sara Duterte Carpio, no? Take her oath, no? Sa lakas CMD political party. So, why pa niya, no? Wait and see pa Japon, no? So, until nga we can meet sang Monday, November 15, 2021. Pasinin na gani labutan Monday, maluto na ang linaga. No, nga ginahulat man sang mga supporters, no? Hindi matakamba ginahulat sang tanan kay lain-lain may preference, ginahulat sa mga supporters sang Duterte, no, ni Bongbong Marcos kag ni Sara Duterte Carpio. 48 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan. Diri sa aton nga pagpanagat ita liwan nga basulon sanda kun ang COMELEC, no? So ti ko na taon ta ti ila man iyang COMELEC Omnibus Election ko no pagsulundan nila da. Ti in order nga maunta tiniti i-kwantay amente, no, ang COMELEC Omnibus Election Code para malikawan ta na pag siling filing na gid. Kag ang substitution could be applied lang sa mga mapatay nga mga nag-file sa illicit tagsa ka mga COC nga ang immediate members sa family amo na ang pwede nga makabulos nga pareho ang apelido. Dugangan tayo ba nato na matalkayan pagkatapos kidamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, iyari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan.
Indi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inikaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.
Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng tabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan kaangay sang pag Paradyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo
All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation